Mayang hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapamuna na pulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among website www.digicastnegros.com. Kag sarama kay malantaw sa kay Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwas ang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong nga adlaw. Udet isa na ka super typhoon, bagyo ginapaabot nga mga igo sa Negros karon nga gabi. Mga nagapuyo sa mga flood-prone areas nagapanghanda na para sa bagyo. Sa Sagay City, malapit sa isa kagatos ka mga pamilya nag-evacuate na. Curfew hours sa Bacolod City, ginpaliputan. Kag sa Good Vibes, food delivery rider, nag-uli sa kahita nga may unod nga cash nga iya napulot. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, curfew hours sa syudad sang Bacolod ang ginpaliputan karon nga Pasko, pero magapabili naman sa alert level 2 ang syudad. Ini bilang pagpangaman sa Omicron variant kag pagsaka sa COVID-19 cases karon nga holiday season. Kung basehan ang pagnubo sa COVID-19 cases pati ng healthcare utilization capacity rate, mahimo na nga mapaidalom sa alert level 1 status ang Bacolod. Pero suno kay ang Executive Director sa Emergency Operations Center, ginpaiway anay sa National Interagency Task Force ang pagpahalog sa mga restrictions kag sa baylo ginpaidalom ang mga local government units sa alert level 2 bilang pagpangaman sa epekto sa Omicron variant kag posible pagsaka sa COVID-19 cases karon nga Pasko. Sandigman sa executive order ni Mayor Evelio Leonardia, ang alert level status ang magalawig tubtob Disyembre 31. Dungan sini ang pagpalipot sang curfew hours nga magasugod las 11 sang gabi tubtob las 3 sang kaagahon. Suspended naman ang curfew hours sa Disyembre 24, 25 kag 31. Nga base after the Christmas holidays, base may pagsaka sa mga cases naman because of the so many parties, so many gatherings, kag damo nga mga pagtipon-tipon nga ginaatenan sa mga aton kauturan, so which is customary nga every time nga may mga long holidays, long weekend, the aftermath of that is the increase in our cases of COVID. Sa number 9, masobra sa 600,000 pesos nga balor sa illegal nga droga nakuha sa separado nga mga buy-bust operation sa Bacolod City. Arestado sa Martes ang 26 anyos nga si Ferlin Joy Mulate sa buy-bust operation sa Police Station 2 sa Puro Cagaykay, Barangay 2. Nakapalagyo naman ang iya sining live-in partner nga mo ang subject sa buy-bust kag ginakabig high-value individual. Nakuha sa buy-bust ang 340,000 pesos nga balor sa ginapatian shabu sa mga sospek. Samtang ginakupmaan ang sa mga adlaw ang 32 anyos nga si Chris V. Jimena sa buy-bust operation naman sa Police Station 5 sa Barangay Takuling. Nakuha sa kay Jimena ang ginakabig nga street level individual ang 272,000 pesos nga balor sa illegal nga droga. Kaso nga paglapas ang Republic Act 9165 ang ipasaka batok sa mga gindakop pati na sa nakapalagyo nga suspetsado. Sa number 8, ginhatagan sang Kapitolyo Probinsyal sang tribute si anay board member David Lacson. Gindalang iya earn sa Social Hall sa Provincial Capital sini nga hapon. Isa ka misa ang ginsakdag kasubong man tribute para sa kay Lacson nga nagtaliwan sadtong Disyembre 3 matapos maigo sang COVID-19. Antes mangin katapos ang sangguniang panlalawigan, nangin alkalde man sang Banwas ang Ibi Magalona si Lacson. Pila sa mga lokal nga opisyales nga naghatag sang mensahe kag nagdumdum kay Lacson amo Sunday Mayor Markslen de la Cruz kag Richard Hauhoko. Ginpamunuan nanday Governor Eugenio Jose Lacson, Vice Governor Jeffrey Ferrer, magkatapos ng sangguniang panlalawigan kag mga alkalde. Lakip na Provincial Consultant Albi Benitez ang amo nga pagtililipon para kay Lacson. Sa number 7, mga nabakunahan sa Negros Oriental yara na sa 75%. Ginpahayag ni Negros Oriental ay ATF
Commander Dr. Leland Estacion nga naglabot na sa masobra 75% sa target population sa Negros Oriental ang nabakunahan kontra COVID-19. Sa datos ng IATF, yara na 749,354 ang nakabaton sa COVID-19 vaccine gikan sa target population nga 70% sa mga pumuluyo sa probinsya o kung malapit sa 991,000. Pero gipahayag naman ni Estasyon nga apesar 75% na sang target population ang nabakunahan, kanabanan diri first dose pa lang. Target sa IATF nga malabot ang 50% nga fully vaccinated antes pa man magtakop ang tuig. 227 na lang sa karon ang active COVID-19 cases sa Negros Oriental. Sa number 6, NPA ginpanginwala ang ginasiling encounter sa tunga sang militar kag rebelde nga grupo. Duha ka napatay ila ginsiling nga gin-capture kag gin-torture sang army. Sa isa ka press release, ginkondenar sa Apolinario Gatmaitan Command sang New People's Army ang ila ginakabig brutal nga pagpatay sa duha ka NPA member nga Sanday Florida Ceballos kag Wilfredo Fuentes. Ang duha ka mga rebelde ang napatay sa engkwentro nga nagluntad sa tunga sang Army kag NPA sa Martes sa Barangay Buenavista sa Himamaylan. Pero sunod sa rebelde nga grupo, hindi matuod nga may nagluntad nga encounter kundi ila capture Sanday Ceballos kag Fuentes nga na-missing humalin pa sang Disyembre 8. Ila pa ginalegar nga gin-torture sang army kag gin-salvage ang duha kag ginpagwa lang nga may nagluntad nga engkwentro. Ginpahayag naman ni Captain Kim Apitong ang spokesperson sang 3rd Infantry Division nga lehitimo ang engkwentro nga natabo kag kabutigan ang pahayag sang rebelde nga grupo. Kag ini ang propaganda lang. Sa number 5, mga vaccination center sa Bacolod City ang temporaryo nga magasira bangod sa bagyo nga Odette. Nag-half day lang ang mga empleyado sa Bacolod City Government Center kasubong man ang mga vaccinators sa Emergency Operation Center sa pila ka mga vaccination area matapos ginmando ni Mayor Evelio Lunardia ang work suspension bilang kabahin sa pagpangaman sa mga epekto ni Bagyo Odette. Ginpasuspend man sa alkalde ang limited face-to-face classes sa Langilan National High School. Suno kay Ang Executive Director sa Emergency Operation Center, mag-resume ang pagpabakuna sa mga vaccination centers sa Domingo. Sa Lunes naman, magasugod ang 3-day National Vaccination Days kung saan target sa Bacolod ng mabakunahan ang 18,000 ka mga individual. Days naton nga November 20 to 22 will go on as scheduled na gidya. So, ang open tana are not just the mall-based vaccination centers, pati ang aton nga mga rest bakuna centers sa mga barangays, plus ang aton mga purok outreach, kag ang aton nga vaccine will continue. Sa number 4, pila ka mga banwa kag syudad sa Negros Occidental ang nagpatuman sang work kag class suspension. Suno kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, dapat nga mahandaan ang ginapaabot mabunok nga ulan nga pagadalo ni Bagyo Odette. Suno sa gobernador, importante nga wala sang may mautas nga kabuhi. Pila ka mga banwa kag syudad sa Negros Occidental ang nagpatuman na sang suspension sa trabaho lakip na klase. Bisan gani ang Kapitolyo Probinsyal ang nagsuspend man sa trabaho labi na suno sa gobernador, ginapaabot ang pagbunok sang ulan nga mahimo karon. Pila sa nagpatuman sa suspension of work kag classes amo ang Valladolid, Candoni, Binalbagan, Murcia, Cadiz, Sagay, Cabancalan, Ibi Magalona, San Carlos City, Himamaylan, Silay, Victorias kag Sipalay City. Luyag sang gobernador nga mapangapinan man pati ang kasapatan sa anuman nga halit sang bagyo. Nagapanawagan man ang gobernador sang hugot nga pagpangamuyo para sa probinsya.
Sa number 3, preemptive evacuation ang ipatuma na sa pila ka mga syudad sa Negros Occidental. May 187 na tanan ka mga pamilya ang ginpang-evacuate. Sa record sa Provincial Disaster Management Program Division, may 86 ka pamilya nga gin-evacuate sa 5 ka mga barangay sa Escalante City. Sa karon ini sila ang yara na sa evacuation center. Sa syudad naman sang Silay, 5 ka pamilya ang gin-evacuate suno sa kay PDMPD Head Zephyr Kailian. Kag sa Sagay City, 96 naman ka mga pamilya ang gin-evacuate gikan sa Matabas Island sa barangay Mulukabok. Sila ang ipadalaan sa 200 ka mga relief packs nga ipanagtag pinaagi sa ilang punong barangay. Padayon ang monitoring sang tagsa ka mga disaster teams ilabi na sa mahimo pagsaka sa tubig dala sa malain nga panahon. Let's continue to pray, that no lives will be lost. I've also asked Dr. Dicena that aside from zero casualties humans, dapat zero casualty man sa mga livestock. So everyone's prepared, but we don't know how bad this typhoon will be. Sa number 2, mga nagapuyo sa mga flood-prone areas ang nagahanda na para sa bagyo. May mga nagpatukar sa worship song samtang ginahimo ang preparasyon. May report si Romeo Subaldo. Sa Silay City, masako ang libutay sa sininga fire truck na nagarekorida para ipahanumdum sa mga pumuluyo ang mga dapat himuon sa tiun sang emerhensya. Manasod ang aton midstreet at delikit na mag-evacuate sa aton nga taga-tagsa ng mga puluyan para sa aton manasig nga pagresponde magsunod gilayon sa mando sa aton nga tuparan government. Sa Bacolod City naman, ginpapanaog na ang mga higanti nga billboard sa Belacson Street antes pa man mag-igo ang bagyo karon sa gabi. Mga billboard sa mga nagapapili ang makit-an diri pero bangod sang bagyo, temporaryo ini nga ginpanghimos. Sa Talisay City, ang nagapuyo sa kilid sang suba sa Barangay Zone 8 ang masako na sa ilang mga preparasyon. Panugod sa tuig 2021, pila ka mga pagbaha ang nagsugata sa mga residente diri sa may Purok Riverside sa Barangay Zone 8 sa Talisay City. Subong man tapos na ang tuig, isa na naman kadako ka bagyo ang ginapaabot kag posible magadala naman sa pagbaha sa ilang lugar. Kani subong pa lang may mga preparasyon na sila nga ginahimo para hindi matam-an ang ilang mga puluyan. Si Ricky Militon nagapamati sang worship song samtang nagapamanday sang iya nga balay. Ginpang isla niya sang mga kawayan ang parte sang iya nga balay nga naguba sa nagligad nga pagbaha. Basta gani magbunok ang ulan, nagalapot pa sa ilang second floor ang baha kay nagaawas ang tubig sa suba. Para malikawan nga maanod sa baha ang idalom nga parte sang iya balay, iya inigit pang kaayo. Mas nagakadapat kuno pamatian sa sininga paniyempo ang ininga klase sa mga kanta. Praise song ginawa patukaran nga ni Perme. Mugini Mas mapagin nga panahon kinahanglan ta pagid. Mugini adlaw-adlaw gyud pa sa hindi man siwawon na mo niya. Napanghimos na nila ang ilang mga pagkabutang para sa evacuation. Ang iya kaingod nga si Eddie Cordero nagapanghigot sang mga sin. Ang iya nga tricycad ginpasaka niya na kay iya ini nga dalon sa ibabaw. Ang iya nga mga tanom ginpangtungtong niya sa atop para inipagpaliron sang hangin ang iya nga sin. Problema kung di ka preparado, di kayang tubig, gulpi lang saka. Dasig ang tubig. Pero ready na ako mag-evacuate in kaso? Ready ka na? Evacuate ka ba eh? Evacuate ka na yan? Saan ako malin? Karon sa gabi. Naputos na ang ilang mga gamit para sa ilang pag-evacuate karon sa gabi. Si Andrea Bulca naman, ginpanguna ang mga sapatos kag bayo pasaka. Nadudla na siya sang nagligad nga pagbaha, ginpang-anod sa baha ang ilang mga gamit. Ang mamagaan lang nga mapigil lang pala Mga sapatos, mga muna. Ready ka na mag-evacuate? Oo. Naanad na sila nga sa kada pagbunok sang ulan, ginabaha sila gani, wala na nila ginahulat nga magbubuang ulan antes manghimos. Ready na sila mag-evacuate antes pa man mag-igo ang bagyo. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw.
Mga nagapuyo sa coastal barangays ang ginpandaman na batok sa pagluntad sang storm surge dala sang super typhoon nga Odette nga ginapaabot nga mga batyagaan sa Negros subong nga gabi. May report si Nico Delfin. May mga magagmay nga mananagat nga nakitaan sa kilid sang baybay sa reclamation area kag barangay Banago kaina sang aga. Gani liwat nga nagpaandam sa ilang pamunuan sang City Disaster Risk Reduction Management Office nga kung mahimo hindi na lang magpasimpalad pa nga managat karon nga napaidalom sa Tropical Cyclone Wind Signal number 3 ang Negros Occidental lakip na ang Bacolod. Panugyan sang CDRMO nga kung mahimo makigangot sila sa ila barangay bangod may ginahanda man nga food relief packs para sa ila nga pamilya. Ginupon mo naman ang mga kanila sa association sa Fisher Folks. Ginabala naman sila. Tapos ang barangay ta, ginaano man naman nga ma-monitor man, na pag mapabaluman, marikorigan ng mga pulisyo. Sugod kagina, basta buwas. Tanang nga station. Nagpaandaman ang Coast Guard sa mga mananagat nga ipaiway gidanay ang magpalawod agod malikawan ang pagluntad sang trahedya kasubong na lamang sa natabo sa duwa ka mananagat sa banwa sang Binalbagan nga tubtob karon missing matapos magpabaybay sang Miyerkules sang aga. Ang mga nagapuyo sa coastline area sa muman ang hugot nga ginamonitor sang CDRMO upod sa Philippine Coast Guard bangod sang posible pagluntad sang storm surge nga sarang matuga sang super typhoon nga ginapaabot mabatsyagan mga alas 8 karon nga gabi. West-northwestward. So, north sa babaw, west pa mo siya. So, papaamon siya. Kasaka siya. So, ginatanaw na mas maapektuhan ng mga coastlines na ito. Yes. Anong possible effect nito kung sa coastline ng o sa There's possible storm surge. Humalin kahapon, may 24 naman ka mga na-stranded nga pasahero sa Bredco Port na lakip diri isa ka babae nga nagabusong ang gindala na sa evacuation center sang syudad. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, food delivery driver nga sadto nagbulig lagas sa salakyan nga nakabunggo sa pedestrian, karon naguli naman sang kahita nga nakitaan sa parking lot. May report si Marcian Muico. Ginakabig sang Bacolod City Police Office nga isa ka Good Samaritan ang isa ka food delivery service rider matapos niya ginuli ang wallet nga iya nakita sa parking lot sa Golden Fields Commercial Complex sang Martes. Ang rider amo si Kent Can. Pagbukad ko, may nagapinilo nga kwarta. Tapos gintakap ko liwat kag nagadto ko sa akon nga migo sa pagbalda. Kung kumikita ko halit daw, damo kwarta nga unod, butong pilan eh. Tapos, nga sinutsamba mo, siguro iuli ko niya. Iya inigi-turn over sa BCPO. 7,000 pesos nga cash ang unod sang kahita kag importante nga mga cards. Ginpahayag manikan nga nag-reach out sa iya ang tag-iya sang wallet matapos niya ini mauli. Pakilala sa amon ang nadulaan wallet tapos nakuha sa BCPO. Nag-thank you isa, super thank you gid ko no. Tapos yung payuan niya ko ka Gcash. Tapos yung sendan niya ko Gcash. Kay mga importante to kuno ang ito mga ID to. Antes pa sini, madamo man sang nabilib kay Can sang nagligad nga bulan matapos sini ginlagas ang isa ka salakyan nga nagpalagyo matapos mabungguan ang isa ka pedestrian sa dalan Lacson. Kag suno sa iya, yara siya tagipusuon ang pagbulig. Amo gina yung pinsar ko kag gusto kong gitani mag-vlogger para makabulig pa. Dugay ko na ginando mo. Dugang panikaan nga iya gituyo ang pag-uli sang kwarta bangod sa mas ginapinsan niya ang iya nga trabaho nga mas dako pang iya makuha sang sa kuwaon ng kwarta nga hindi iya. Marcian Muico para sa Digicast Negros. Babagabay pa magdaho pag ang mga pares kay Kent, no? Sa sining nga panahon. Do ka, do ka lalagson sa iya, no? Oo. Marami nang balya, gusto ko na maging vlogger na lang kitungod sa mga kakatabo sa iya. Pero out ginaya sa characters ng tao, Yes, kag Barbie, maglipatan everybody maghalong subong gabi gina-expect nga mag-igo diri sa aton sa Negros ang bagyo. Kag minga remind ang aton nga mga authorities nga magpanilag, mag-aligmat, hindi na maghulat kung dumdum mo nga dumbahaon gid kami, magtemprano pa halina nga daan. Nagbiya na sa balay. Tultulo na daan kunin ang mga evacuation center siguro importante. Emergency numbers, evacuation centers, kag syempre rumingin ta malipat magpangamuyo gid. Tudo-tudo kay, di ba, we believe still in miracles. Correct.
Kaaga mo yan itong mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balansa kag eksakto ang mga impormasyon. Parahan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. 9 days na lang Pasko na. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo. Mayong hapon.